publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Magaling mo nga kapunanon para sa atong sa mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta sa inyo? For sure nakapaniyaga na. Kag syempre sa iba natong dira ng mga palangga ng mga tagpalamati sa itong mga kauturan nga mahilig sa sports of course nga especially sa basketball bao. Happy sa mga nagdaog. Ang mga nagkalapyade medyo masubo-subo pero amo ginaiya, no? Amo gina medyo may ups and downs. Kung daog happy, kung hindi, okay lang na siya. Sa dasun kamo naman. But anyway, sa mga fans ng NBA games, NBA games finals ng pati ngayon, di ba? So kaya na mo na tong finals sa ikaanong encuentro na isang Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. Di ba? Congratulations. Karon talang na istoryahan, but anyway, sa inyo dira pabilin sa inyo tag sa kapanimalay, ang iban ara sa trabaho, ang iban kundiin man sa ara sa ilang mga tindahan. Apang sa sini nga po nag-upod sa itong there is a This Is My Life. So of the night kita tugtog teknala stress sa sini nga hapon, ari lang there is si Tita Wilma. And of course, siyempre nga wala natin kamo pagit sa pagpamati ninyo dira sa inyo tag sa mga radyo. Siyempre, 684 kHz kita. Of the night kita sa 684 kHz. Kaya sa mga may internet connections naman, sa ilang mga gadgets dira, siyempre, pagi sa Facebook, may ara kita Facebook Live. Yes, ara, search nyo man, dira Action Radio Bacolod 684. Pagkatapos, ara, dira ang live. Click nyo lang, of the night kita ni Tita Wilma. Diba? Okay, kag magluwas na sa YouTube, pwede man kita gyapon maka-off the night. Search niyo man sa YouTube, Action Radio Bacolod. Yes, This Is My Life. Action Radio Bacolod, This Is My Life. Ang amon sini nga mga updated man nga mga balita, pwede niyo man makita sa adlaw-adlaw bilang nga matipon kang amon news center. Dira ninyo makita sa amon website. Pwede ka mo dira maka-log in na www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio man dira. Pwede nyo na siya mag-click. Kaya once na mag-click ninyo, mabatian naman si Tita Wilma sa gihapon. At danay man kita gihapon. Diba? Oo. Kaya pagkatapos magluwas, pagid sina stay put lang ka mo na. Pamo ka mo na. Sa mga nagapod sa aton sa FB Live or sa YouTube, pwede na ka mo dira maka-like. Like or whatever nga like gusto ninyo. Click nyo lang ang like and share. Thank you so much para sa inyo. Pagpangamusta na ito, hindi na sa ating mga senior citizens. Kamusta na kamodera? Oo. Salamat sa mga mensahe ninyo. Okay, so siniman nga hapon, liwat, adlaw-adlaw kung ginangadang, ginasulit-sulit pa sa si Tita We, mga reminders na itong sa mga health protocols, diba? Nga ginapanumdong na itong sa inyo, nga kinahanglan, hindi din magkalipon magwa ka mo. Gusto nila lang sa inyo dalan na magsuksok ng face mask. Pero kung may mga kaladtuan ka mo, face mask, face shield, observar gid sa nga social distancing, pagkatapos ang alcohol. Kung may ba napanumdum ka mo nga magsulat ka mo, kinang may kaugalingo na lang ka mga ballpen, naka-ready na nabala as always para man sa itong sinisafety tanan-tanan. Diba? Okay, Tita We. Kag sa siniman nga hapon, ang aton madulong man sa inyo,
feeling to gani, may nag-message gani. Kasi nga, bautawi, pirdigid ko. Bagay, yes, do pirdigid ko to. Yung kumanyo ka kasi niksan sa gali. Ang kinaiya ang hampang. Ang bula bilog, di ba? So, nagpabor ang, nagpabor iya ang hampang sa Milwaukee Bucks. Pito ang abangusin nila against sa Phoenix Suns. So, congratulations again sa tanan ng mga fans sa Milwaukee Bucks. Ang score pila tawi, congratulations so kayo na sa anong mga nagdalaog, no? 105-98. Ang Phoenix Suns 98. Okay. So, magalumo naman ang atong panahon. Mataga ni si Tawi, isang gamay man naton nga update sa dalagan sang aton sinipanahon from pag-asa. Ang dalagan sa aton panahon. Kung hindi ba, matawat naman ang kalangitan. No? Ang kalangitan naton gamat-amat naman dulom. Huyupon lang tang hangin para mayo lang balaw. Pamo ka na bala. Anyway, sa aton weather update sa sini nga hapon. Dako nga bahin sang Luzon, kag Western Visayas. Nag-experiensya sang mga pag-ulan-ulan. Maka-experiensya dito sa mga pag-ulan-ulan sa sini nga kahaponanon. Kaya nga, apektado kita sa Bagyo Fabian kag low pressure area kon LPA. No? Siyempre, amo nang kabagat na kag katapusan man nga nasiklatan si Fabian, 740 kilometro aminhan na sidlangan sa Itbayat, Batanes. Nagaangkon siya sang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 130 kilometro por ora. Kag pagmadlos naman nga nagalabot sa 160 kilometro por ora. San una siya magbuwa man, napaamo ka na ba lang, siling nila. Pero ginasaligan man, magagawa siya sa Philippine Area of Responsibility sa maabot nga Sabadong, subong, Miyerkules pa lang subong, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, sa Sabado pa siya magagawa sa itong sinipuntod. Miyerkules, ang subong mo, di ba? July 21. Pero ang severe tropical storm na Simpaka, di pa niya siya sa gwa sa Philippine Area of Responsibility na ito, nasiplatan sa kalayuon nga 1,090, 1,090 kilometro na katundan dito sa northern extreme part of northern Luzon. Pero resulta man sina, magadulot man sa mga pag-ulan-ulan dito sa bayan sa Metro Manila, sa Luzon mo, Ilocos Region, Cordillera, Cordillera Administrative Region. Sa Batanes, sa Babuyan Island, Luzon Valley, sa Bataan, Pampanga, Bulacan. Pati na sa Batangas, Occidental Mindoro, Northern Palawan, kalakip na ang Calamian Island. Pero ang nabiling nga bahin naman sang Luzon kag Western Visayas, amuin ang kita diriya mangin galumon kag maulanon. Kasarangan naman tug mabaskog nga pag-ulan nga may dala nga mga pagpangilat kag mabaskog nga hangin tungod sang pagpanag-uob, thunderstorm ang mabatyagan sa pila ka bahin sang Negros Occidental kag diri man sa siyudad sang Bacolod kag pila ka bahin sang Bagos City. May mga magalawig 30 minutos tugtubi sa kaoras na pag-ulan sa Bacolod kag sa may bahin man sang Bago sa diin posible maka-apekto man sa mga kaiping nga mga lugar. Gani panugyan naman sa tanan sa atong sini mga kauturan, itangara sa atong sini mga tagsakapuluyan, kinahanglan alerto lang kita. Alerto lang kita bato man sa posible kahalitan nga madulot sining pag-ulan kalakip na flash flood kag landslide, di ba? Kag kinahanglan magapabilin man kita nga updated sa latest weather bulletin update. Amo nang kinahanglan gid naton. Kag taob tawe. Kasi dugay-dugay gapataob na nimo, no? Kaya ang taob alas 3:59 sang hapon. Kag ang hunas naman ang taob ya kag sini panghapon alas 3:50 alas 7 alas 7:49 kay inas ang aga ang pagtaob. Nagapahunas na siya subong
Kaya alas 3:59 kinanglan hunas na ang atong tininga. Hindi man tama gid ka anong ko tungod sa ulan, hindi man tama gid ka lapad ang paghunas, di ba? Pero bisan paano kay na sang aga nagpakita man siya ring adlaw sa iya kasanag mga alas 5:32 kag magatunod naman siya karon alas 6:10 sang kahaponanon. Okay, Tito We, kag ang mapaambit man naton nga pila ka mga updates sa inyo sa karon sa sihak sining pangatubang naton nga pandemic, no, ining COVID-19, kag ang ginakabalak-an man sang tanan, labi na sa aton man gobyerno sa mga natungdan nga mga ehensya, ining Delta variant nga ini, na, kaya madasi nga pagluton kag daw medyo hindi siya yanamik. So that's why nga kita, wala man kita, wala gid untat man sa pagpahanumdum sa mga precautionary measures na dapat naton sinimuon. Pero abi ninyo ang Philippine Medical Association bala, no? Ang Philippine Medical Association nag-remind gid sa publiko ilabi na sa mga ginikanan ang kinanglan i-observe gid ang health protocols bisan nga may bakuna na for COVID-19. Kinahanglan padayunon gid naton ang mga health protocols nga ina bisan nga ikaw ang nabakunahan man. Right? Kaya isa, saling ng iban mo, ay nabakunahan na kuya. Kaya iban mo ay natin sa face mask. Hindi. May mga cases, di ba? Kasi nga, nabakunahan ako, nga nag-positive ako. Na. Pero, nabakunahan ka na, kung mag-positive ka, knock on wood, hindi lang mapasuga, hindi lang nato nila pagpangamuyon, na, may ara kaya protection sa lawas mo. Di ba? Kaya ang isa ka reminders sa CMA or in Philippine Medical Association sa mga ginikanan nga may mga kabataan o kumpituhon gid gali naton dapat, no, ang children's vaccination sa aton mga kabataan kay hindi ni sila mabakunahan para sa COVID-19 pasabog-subong, di ba? Ang panugyan sa Philippine Medical Association kinahanglan gid ipakumpleto ina sa mga kabataan batok sa iban nga mga masakit. Sige nung pisahan naman ganit ang Department of Health ang pag-hire sa dugang nga mga doktor ka mga medical personnel tungod sa nagakatabo nga pagsaka sa mga kaso mang subong inagin pabutyag man sang presidente sang CMA nga si Dr. Benny Atienza. Kay siling niya bisan ara na ang bakuna kinanglan maghalong gihapon kita kag sundo naton ang minimum health standards. Kag ang ibanda nga nag-relax siling niya, at siyempre, kampante na, ang iba naman, amo to mention ni Tita We, ginakakas nila, when nag-face shield, ibang ganit, at face mask mo, kasi sobra na nga salig, tani, kung pwede pa lang, suno sa ila, sabayuno naton ang mga protocols na ginapahimok sa apon na. Kag sa mga ginikanan, sana na-mention ni Tita Wilma kaina, kumpletuhon man naton ang bakuna para sa aton mga anak. Sa bato kesa nagkalain-lain nga mga masakit, pareho sang ano na masamina nga ginabakuna sa ila. Ang pertussis, inang whooping cough, blay nang nag-aubo nga nagahuni-huni. Di ba may ara na bakuna sa mga kabataan sina ang pertussis, ang DPT, ang DPT amo ng tetanus, polio, ang pneumonia, amo ng hambal ni Atienza nga presidente sa grupo kinanglanggit kag hindi lang na pati sa mga kabataan mga kabataan or baby tawe na sa mga newborn babies na newborn babies should be vaccinated after 6 weeks. Mga mag-isa ka bulan kag tunga ng bata pwede na ninyo masuguran ang pagpabakuna sa ila batok sa ko nagkalain-lain ng mga masakit kung ano ang advice ng mga health workers dira sa inyo sa health center nga kinanglan pagka 6 weeks na sang bata after sina pwede na sa mabakuna ano ang dapat iuna sa iya nga bakuna na bala tetanus, bala para sa diphtheria, bala polio, usually polio bala na man amo nang mga pneumonia na kinanglan man ginikanan amo na lang nang himuon ta para hindi man tabala mabulubudlayan in kaso para sa aton mga kabataan kay kabalugid kita kung ano iya atong concern sa aton mga kabataan
ay abaw akadasig sang aton oras alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Hindi ari man balaho ang aton mga teachers nagasuwasyon ini mga teaching and non-teaching personnel sang state universities and colleges kung SUCs na tani makabaton man sila bala isa ka bulan or kada bulan isa ka libo nga allowance tungod sa ila ginapatigay nga flexible learning scheme bangod sa pandemic COVID-19 kaya kadamo man sang ila galastuhan mo siyang baligid sang presidente nila nga si Sorongkilio si Dr. Sorongkilio sa paagi sa Committee on Higher and Technical Education briefing aging patigayo na amo siyang presidente sa Association of State Universities and Colleges ng monthly allowable reimbursement nga 300 pesos masiling na iya makabig na iya nga grossly inadequate lang o hindi bala nagakaigo o hindi mag-igo kulang gid no para sa pagpatuman sini flexible learning scheme partikular na ang pamakagasto nga mobile data sakto din man siling niya nagapadayon ang mga non-teaching personnel nga nagatrabaho sa balay bilang kabahing sang ila non-skilled workforce samtang may crisis iya sa aton sinikungsod. Si dapat man sila insindikon na isa na sang ila man ginaaway sa karon na ginaaway gidataw ginapangabay lang. Kag ang ato naman deep ed na naging katigayon abitawi mo nga conference on building and celebrating tobacco control champions nga sa di ng same promoting, defending and institutionalizing smoke-free environment policies. Inaging organized man sang DOH, sang DepEd, sang PSSM nga mga Philippine Smoke-Free Movement, sang Philippine Legislators Committee on Population and Development, ang Health Justice, kag Social Watch of the Philippines. Siyempre, ang nagrepresentar dito sa amo yung conference, ang aton tiglikom sang edukasyon, si Secretary Leonor Briones. Siling niya ang sa iya mensahe dito kinanglan hatagan proteksyon sang ilaman departamento ang mga estudyante para mapalayo sa pagpanigarilyo. Amo ning ilay ang advocacy sa karon. Kaya nga suno sa iya importante nga maproteksyonan kag mahalungan ang palaabuton sang aton mga kabataan. So tungod dira pabaskugon istriktuhon man sang DepEd ang kampanya nila sa pagpanigarilyo. Kay siling pagani sa atong tiglikong sa edukasyon, siling niya we are talking about the dreams, no? Ilagi na hambalan ang mga dalamguhanon sa mga kabataan, sa mga young people, sa mga pamatanon, nga inal lamang ina maangkon, ma-achieve nila ina nga dalamguhanon, kung magdalag po sila nga mapag-growth, no? Magdalag po sila nga healthy, kag hilway sila sa katalagman nga mahatag sa mga produkto sang sigarilyo, tobacco products. Nalipay man siya ang grupo nga nga nag-organize na gadusto sa ginhimo ang advocacy ang pag-away, no? Pagatag proteksyon batok sa pagpanigarilyo kag hindi iya sulay-sulay, hindi magpadala-dala sa kwarta na paamo lang na bala kay man base sa pertong sa World Health Organization bala ang kabataan amugid niya ang masami target sang tobacco industry. So nagapati man siya nga mangin madinalagon sila tanan nga mahilayo ang atong mga kabataan sa pagpanigarilyo kung pabaskugon ang smoke-free environment. Namin naman, di ba, sa mga LGUs naton, may ada ginapatuman sini nga hindi ka mo makapanigarilyo sa mga mataw nga lugar, kagdason, kung magsulod ka mo sa mga, magkanto ka mo sa diin paging mga lugar, may ara sila designated area nga pwede, dira lang kamuya pwede makapanigarilyo. O, di ba? Yes, Tito We. So, inang pilaman naton ka-update nga nahatag sa inyo sa sininga hapon. Pero para naman sa aton anay mga kauturan bala dira ilabi na sa mga nagaedad-edad na ang aton anay Dr. Alfred Hugh.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tita Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita. Sa pagpangalagad sa This is my life, pero mayong hapon lang daan na ito. Alex Montes, sa Tita Wilma, mayong hapon sa liwat, inupdanay naman kita sa imo original na program. Salamat, kamusta lang din. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my nephew, JT Malaka Brillantes, on his birthday today. Happy birthday, JT. Keep safe always and praying for your speedy recovery. Thanks, good Mama. God blesses and more power to ARB hashtag #1 AM station at 52. Thank you, Gid. Jan Vicente, hi ma'am, good afternoon. Patigwit family ko sa Himamaylan City, sa Barangay Carabalan. Sa Barangay Carabalan, sa family Vicente, from Jan Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Kapis. Salamat, Gid ma'am. Sa mga taga Hamindan, Kapis, sa bilog gito nga probinsya sa Kapis, sa mga suki na ito, mayong hapon lang da. Inday lang ni Herong yan. Good afternoon to Wemi. Thank you so much. Subong lang ako ni time of message. Keep safe. Likewise, dear. Thank you so much. No? Mayong hapon dito, ipakigwit lang sa family sa Sano sa Barangay Malingin, Bagos City. Kay family Baryoga diri sa Barangay Pandanon. Sa Don Salvador Benedicto. Salamat. And the Rochelle Fulgencio Susana, kay Inday Tanya Ramos. Yes, good afternoon. Balikan ko lang na karon pero dira o ara naman nagaupod sa ito si Inday Melody Canlas Merabueno. Miga, good afternoon. Kay Antonio Beronio, mayong hapon Tita We, kag sa tanan nga Bat 78 halong kamuda. Acknowledge naman upod sa iton live si Christine Gonzalez Liportin. Thank you so much. Good afternoon. Kag mayong hapon nindira sa inyo tanan. Kag kay Inday Mel Morales from California. Good afternoon. Thank you, kid. Ma? Kag kay Aljon Barutil Defensor. Thank you. Okay, balikan ko lang ng iba natin ng mga greetings karon kay nga ati una sang pagbasa ni Tita Wilma sang aton sulat sining hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basahon ni Tita We sa sininga hapon, syempre, isa sa mga mensahe sa iTunes Messenger, naging padala ni, budyo tayang ko mabasa ang imo sining. Sorry, budyo tayang ko mabasa ang imo sining account name. But anyway, nagapatawag ni siya sa ngalan nga May, na? Kag ang message ni May kay Tita We, nagasiling,
Dear Tita Wilma, una sa tanan, mayong hapon sa tagpalamati sa sininga programa, Tita. Tawgalan ko kay May. Nagpadala ako tungod parte ini sa akon hinablos or hinablos ini siya sang akon bana, Tita. Nagaedad siya sang 17 kag isa ka lalaki. Lalaki ang hinablos. Gwapo, taas, kag singkit ang mata. Mapinalanggaon sa pamilya, kag may respeto sa mga babae. Tita, may nobya ini siya, kag 2 years na sila. Palangga man siya sa babae. Kag palangga, yaman ini, o galing, nag-abot sa punto, Tita, nga nag-amat-amat dula ang pagpalangga niya sa babae. Tita, gusto yan ni prangkahon o galing nakulbaan siya kuno kay basi maghikog ang babae. Kay masami ini nga nagalahog nga maghikog kag bisan pa didto sa pamilya niya jutay lang nga pangakig sang mamaya ga-attempt siya or ga-attempt ini nga babae nga mag-suicide. Tita, ano bala ang hindi ka dapat na himuon sa hinablos ko? Parang kahon niya bala ini? Kay kalain man siguro nga ipilit siya o sigihon niya ang relasyon. Bisan, wala na siya sang pagpalangga sa babae. Tita, wala sang third party or involved nga iban na babae. Salamat, kid, and God bless. Kabay nga mabasahan mo ang inyong problema nga akong ginpadala. May. Abi mo, May, how many times mo na nag-send sa akong abi mo, why ko nakita ko siya, pero ginapasunod pa man ina, di ba? Well, anyway, thank you so much again. Salamat sa pag-share mo sa problema nga inisang hinablos, nakabinguan ng hinablos, kaya hinablos ang bana mo, nabatsagan man natin ang concern mo sa iya. Meaning, palangga mo siya. Tungod sa nakita mo man nga maayo nga kalidad sa amo nga bata. Di ba? Mapay na lang gaon sa pamilya. Amo ginaya kung kaisa sa once nga maghigugma na ba? Mga paghigugma na ganyan kambalan, oo. Madini dumagay na pero okay lang siya. Sa karon, kung lang taon bata, pa niya siya mo. Lang taon natin ang personality sa babae. May attitude problem ini siya. May attitude problem ini siya. Kag wala sa kabalo kung ano ang wala ta kabalo kung ano ang rason sang paglasay o pag-amat-amat dula balasang love nga nabatyagan sa hinablos mo nga si Joshua sa girl nga ini na naintindihan na itong ina na, pero kung nubyahanay na sila, suggestion lang ni Tita Weha, kaya nabatyagan natin ang concern mo bilang tiya sa iya o si taon mo siya nakakadto ka na sa ilabalay, nanit mo na iya parents, sama na iya ginikanan, na kahibaluon kung sino bala ang mga close niya, na mga malapit sa iya, nga pwede man na makaistorya sa iya. Ang lantawon, pwede bala, kung may attitude problem, ang girl nga ini, much better nga 2 years pa lang ang ila relasyon, magkaamat-amat na siya, gwa, no? Mayo tani kung may love siya kag palangga yagid ang girl kag pwede siya karisgo kay nga mangin isa pa ina ka factor nga ang attitude problem nga ina sang girl mabuligan niya, di ba? Pero kung mag-amo na ganing sitwasyon nga ang lalaki na o isa na sa ila mag-amat-amat baladula ang balatsagon kabudlay na mo, no? So amo na gina-worry niya. So kung napit pa siya sa ginikanan sa babae, mas kami makig-istorya siya sa ginikanan o sa utod kung sino ang mas daw mamagaan ang iya balabuot na makabulig sa iya suporta in case man. Ang action lang dira as early as possible dapat himuon na mo kay bisan masakitan siya, bisan na paano makayan niya. Kag may mahatag sa iya advice nga naunahan mo na nga daan nga suportahan ka. Siti na nasuportahan siya ang hinablos mo si Joshua, di ba?
kay kabudlay ba na natuod in may na ang ina concern kay mag-amo ni attitude problem sang bata ni may rason ni kulang sa guide ang bata na ini kung nga gamay ang diferensya mapahog mahikog ako kaysa kuan mo lang na nila mo do threat mo lang na nila na pero kung kabalong ginikanan magbantay sinikan maghibalo sini mabuligan nila na mga makarecover ang girls ang hinablos mo nga ina. If not naman, pwede na ma-refer sa ato mga medical experts nga nakahibalo sa sini nga mga kinaiya sa sini nga problema, sa may mga attitude problem nga ini. Na? Kay ang ako nang diri concern, daw sa ano bala kung himuon sa isa ka tawo nga bawion ang iya kabuhi. No? Ara man dira. Pero kabudlay man nga irisgo sa hinablos mo nga lalaki ang iya nga kaugalingon sa amo sila nga bagay. Nasigihon ang relasyon, ang galsaksan nga magdalom, and then, ano ang matabo? Wala na siya love. Kung wala siya love, bala mabuligan niya, hindi. Mapalala pa niya ang sitwasyon. So, samtang wala pa makapaggamot sang madalom, ina na sitwasyon, samtang temprano pa, amat-amat na siya. Kaya manotice man na sang girl mo, manotice man na sang girl nga, ay nga si Joshua nga doon nagbago, nga daw naglain ang iya batasan, na doon nalasay na niya sa akon. So, kung mamangkot na siya, amat-amaton niya man, in a nice way nga pagpa-intindi sa babayi. Ara lang kamo, nga masuporta man sa inyong hinablos. Isuporta kag istoryahon lang gid pero i-guide man ninyo. Kay kabudlay, basta guman na gani ang mag-attack mo. Kag hambalon man si Joshua nga kung himuon niya gid man ang mag-amat-amat palayo sa babayi, inday may updan niyo siya sa pagpangamuyo. Kung hindi man sa pagpangamuyo ninyo, dalaan ninyo ang problema niya. Mangayo gid kita guidance kay Lord nga i-guide ang bata kung paano niya himuon ang desisyon nga ina in a nice way nga wala sa may masakitan nga wala sang kabuhi man nga madula. Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo inday may kay kabay pa na may makuha ka man bisan gamay lang sa akong gintugda sa sitwasyon sa imong hinablos na si Joshua. Kay lalaki siya nga daan, kabudlay gid siya. Nasudlon ang isa ka sitwasyon nga sa diin hindi kadara makabulag sa ulihi na. Hindi mo na siya mabuhian once nga mag-upod na sila bilang mag-asawa o mag-asawahay sila sa ulihi. Mabudlay na ina. Kag madula ang guma. Na mas worse pa gid ang mga resulta. Okay? Gets mo inday may so salamat gid sa iban man natong dira nga mga tagpalamati sa ilang mga radyo, upod man sa iTunes Live. Pwede man kamo makashare bisan mga experiences ninyo, bisan hindi problema, o magluwas sa problema, ma-experiensya ninyo nga nakatag sa inyo inspirasyon nga sa sining pandemic sa karon mga na-experiensya ninyo nga problema, mga nagkalatabo sa inyo, pero sa struggle nyo na overcome man, pwede ninyo na ma-share sa aton ang mga na-encounter itong problema sa relasyon sa mga kabataan between parents, of course, sa asawa kag ba na pwede get. Pwede nyo na mapadala kay Tita Wilma, yung kakadto ka sa post office, if not, kung lapit lang kamo sa Action Radio Bacolod, tapos man lang magsaka sa 4th floor, di ba? Ari lang sa Wilrose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. If not naman, kung kaya nyo man magkadto sa post office, pero ang pinakamapo sa karon is ara sa social media. Pangitaan nyo lang sa Facebook ang personal account ni Tita Wilma, Action Wilma Antupinas Sugaton, no? Wilma Antupinas Sugaton, may send message dira, type nyo lang kag-isend sa akon. Pwede nyo mahinagong inyong ngalan ang lugar. No? Pwede din na kaya wala sa iba na makabasa sila. And then, pwede man sa This Is My Life page, no? Pwede ninyo dira, mapadalang inyo man mga istorya. Okay? Kaga galianay sa ato man dira mga kauturan aring produkto sang Said Pharma ang Panyawan Liniment Oil. Yes, Panyawan manunggalin sa
namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sinsan ano ang kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon. Thank you. Nagapod si Setong subong hapon kay Dilayla Manlangit. Hello, good afternoon. Kay Martin Aliling, Colcal Salvador de Zaragoza, Dere Samayla Carlota. Thank you so much. Kay Rufino Era Gabino, Inday Nelson C. Inday Nelson Siguanse. Nagapod ng Saturn Live. Thank you so much, Gid. Thank you, Tita Wet, sa pagbasa. God bless watching live from Lagasilia na Iyas Lizard, Iyam Emulaga. Thank you, Gedma. Kay Call Rick Isitan, please greet sa akon pinalangga nga Tita Gloria Soberano sa birthday niya. Subang Tita Gloria Soberano, happy birthday. Alin kay Colville Rick. Mga anak ka mo. Thank you, Tita, listening here in Mansilingan. We love you, Tita. Love you. Love you, Gil. Love Gil kamo tanan inday Tina. Mayong hapon, action Tita We. Diding alojamiento, kagkailan ni Trinidad, greet ko ng family Trinidad Sagalo. Mayong hapon, about si Inday Sharon, nag-aupon man sa aton live sa sininga hapon, kamusta lang na sa tanan-tanan niya kapamilya, na? Kamyaw ko lang gali family Ribatado, Galio, kay Mama Janely, Papa Nunoy, always with kapamati kay sa family Barba sa Pandanon, Silos, Murcia. Salamat din. Aljon Barutil Defensor. Tawa ka na. Inday Tanya Gomez, kag diraman sa may alangilan sa Purok si Ace, sa Tansoy Farm, Tita Wilma, naga-monitor gid sa imo Raquel Villafuerte Martinez. I'm watching Inday Wilma, mayong hapon gid sa imo from La Carlota City, Salvacion Valero. Yes. Watching live from San Gabriel. Makabebi Pampanga, Indonyo Beronyo, sa bugos ng pamilya, good afternoon man. Baw, ang mga anak ko. Ada sa airport subdivision man, Raquel, dira si kay Buda Martinez. Stay safe kung nasambal ni Inday, Sinoro, likewise man. Okay, please greet Tita We sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester or Manchester, Minnesota. Mrs. Alvarez, ang barangay Tangob, Ma'am Jinkia Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon, Rafaela Sang Pandanon, DSVO, po sa porso sa ARB community. Madamo gingas salamat. Inday Jean Officer, hello Tita We, how are you? Thank you, kid. Okay, salamat, kid. Okay, kantuan na natin ng aton FYI sa sining hapon, ang aton nga informasyon man nga mag-share sa inyo. Sa laptop mo, prutas, di ba prutas? Hapon na ano itong yung share naman dito. Subong. Luya naman tabi. Ayun na, nadumduman kong luya ng ginger. Para tabula ko mga ang ginger generic name gani isang ginger, ano tawi? Gingiber officinale. Ang oral users yun ang paggamit siya by oral, ibang ginaugom, di ba na?
ginaugom, ang ibang ginausap, ang ilabi na sa mga may edad-edad na, ikay makapaganhagan sa upset sa imo tiyan, hindi namin imo tiyan, sa mga nagalingin sang ulo, sorry kung may nagkakaon dira, sa mga nagasuka, na bulig para sa kung anong ginabatsyag mo pag, let's say, may mga inflammation o kapoy, mabatsagan ikaw sa imo nga kalawasan. Effective man nga pain reliever ang luya. Diba? Luya. Sa Tagalog, luya. Hindi ka magpalang luya, ha? Luya. Na ginger naman ko sa English. Hindi karyo. Sa mga pagtuon, sa mga pasyente nga may arthritis sa tuhod. At sino na may arthritis sa tuhod, ang duga sang puro gid nga duga sang luya. Abi ninyo, makapahagan-hagan o makapabuhin-buhin sang pagpalamig sa inyo tuhod, kag mabatsagan na kasakit. Abi niyo kung ano gid 40% gid sang kasakit. Kag ang are tulagaong tang luya nung tawag ta ni taho, di ba? Kung linaga naman nga luya mo ng taho or ginger tea, nami naman aso sa mga suka na nagahilab ang tiyan, madasig magpaayo. Kag nami man na siya magatag proteksyon sa aton tutunlan. Actually, kaya ako munang nakabulig man sa akong mo, diya. Try yung mag-inom, isa ka tasa mainit iyang taho pagkabugtaw sa aga. Kaya hindi sa hapon or before magtulog. Kuha mo na, gaya nabutahan ko man lemon, no? Luya kag lemon. Utang ko na siya sa dako ko na nga mag. Dato bugtaw sa aga mo na. Gusto mo tangan mo lang isakto sa rita ng honey, or if not, kung gusto mo niya puro-puro, okay man. Tapos pagka ugto or hapon, kasi sa gabi before ka magtulog, doon na umpaw-umpawan man siya gali. Siling ka ni Dr. Rafael Castillo, hindi lang ina siya masiling naton nga nagapanami isang inyo sinitingong tungod, damo pa ni siya sang mga benefits or benepisyo, kaayukan na mahatag sa inyo. Ginapanami niya sa siling luya ang low sa inyo dugo, ang pag-ilig sa inyo dugo, sa inyo lawas, sa atong lawas, dahil anong kagulingong mo, Tita Wilma, naganami ang circulation sa dugo, ilabi na sa atong mga kauturan nga may high blood pressure o kung mataas ang cholesterol na makabulig ina sa pagsinlo sang alagyan sang atong sinidugo. Nagapabaskog man sang atong sa immune system. Kaya nga, ang luya or ginger, nagaangkon sa ginatawag nga gingerol, kag gingerdiol, nga makabulig sa pag-away sa mga virus, kag bakterya, kag pabaskugon pa ang atong resistensya. Kag makabulig man ini sa pag-away sa mga cancer cells. Yes, aray, tapos na dayon. Di ba? Kag nagadula man sa mga masakit nga mabatsagan ninyo kag kabudlay. Dulot sang monthly period ninyo, meaning sa aton mga kababaihan nga nag-experience sang dysmenorrhea. Ay day, luya, ang sabat. Magtaho ka. Kag nagapabuhin-buhin man sang pagpalamanog sang inyo sininga mga joints. Umpasin ko may arthritis, kaya makabuling na sa sakit sa inyo arthritis, kapalanakit sa ibang ibahin sa inyo lawas, para pag-itastas, good kid siya. Kag nagahatag sang manami nga yukum sa aton mga bibig kay nga ginabuligan niya kitang madulang stress sa aton lawas, kag makabuligin nga makapakalma ang luya sa aton mga nerves, sa aton mga kaugatan, sa aton bugos nga lawas. Kag makabulig man nga pa-improve ang aton memorya. Kag magluwas sa memorya naton, syempre ibang pag pag-function sa aton utok. O ano pa, ibang may tanom nga luya. Ibang dami pa po nga luya, no? Wala po ko ng black tita. Pero may ara na, tita ko, pero personally wala. Kaya nagamit ko gid balahaw. So, inampilaman ka mga informasyon nga ato na share sa inyo sa sini nga hapon, hoping nga makabuligid, ilabi na sa karon nga maulano ng panahon si matugnaw namin nga inyon. Okay? Salamat, Gid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:45. Ang ato naman iya nga DTX 500 capsule. O galion man ang pag-inom adlaw-adlaw para sa complete management sang inyo sini atay sa atong
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang Fine. Payong hapon lang daliwat. Paano makakanawala kay Tita kay Aljon Barutil Defensorias, kay Lani Trinidad sa Imuda. Bala salamat gid, no? Kag kay Allen Marlingko, kag kay Dilayla Manlangit. Kag siyempre ara man si Roxel Gomez. Thank you, Allen Marlingko. Salamat man. Sina ko nun ni Inday Colberic sa mga barangay bata, si YG Hardware. Good afternoon lang. Dilayla Manlangit. O Martin Aliling. Kag yes, kay Miss Margie Haniva. Good afternoon, Marge. Thank you, kid. No? Kag sa siniani nga bahin, ara sa mga nagaulat sang ila horoscope. Pwede man sa ila text ka zodiac sign. No? Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 21 to 2021. Wow. Una akong tang Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga natao Hulyo 22 tugtog Hulyo 22. Cancer, kinanglan tagaan mo gid importansya inang mga bagay nga ara sa imo subong, no? Kung ano man inang mga bagay nga ginaan ko mo subong tagaan mo gid sila importansya, kalakip na ang imo pamilya. Instead nga magpangita ka, bidugani na lang bala ang pagpaninguha kung anong ara dira sa imo. Okay? Mas wati mo nga mga numero justice ay 13, 29, kag 33. Royal blue is your lucky color. Sa mga Leo, sa mga Leo na taong Hulyo 23 to Agosto 22, dako gidya ang dako gidya ang pulos nga makuha mo sa imo transaksyon nga ginahimo karon nga adlaw kung ano na haw matungod sa ano na ina kon singuhaan mo man kay kinanglan padayunon mo lang imo bala pagka down to earth na inang imo pagkamatay ng buson, simple as you are, amo na siya, Leo. Masuwati mo nga mga numero 54, 29, Justin 25. Tangerine is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, nataw Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Bisan wala mo maintindihan ang issue sang upod mo. Kung ano ang iya nga ginaistorya sa imo, pamatian mo anay siya. Kaya may point siya. Mamati ka ginanay para maintindihan mo. Okay? Mas swerte mo nga mga numero 41-53, Justin 9 kag 14. Olive green is your lucky color. Libra. Ang mga Libra naman, nataw Setyembre 24 to Oktubre 23. Ang good timing mo, inang good timing mo gid, amo ina iya ang mangin rason nga madinalag-on ikaw na sa imo ginaplano. Ano mga ginaplano mo? Negosyo o whatever, sa imo trabaho. Maging successful ina. Kaya magamit mo gid ang imo energy. Kaya nami, dito mo nga mo, basog gid energetic ikaw. Maswati mo man yung mga numero 25, 27, 49, 51. Cranberry red is your lucky color. Ikaw naman, Scorpio. Oktubre 24 to Nobyembre 22, Scorpio. Ma-achieve mo na ang solusyon sa imo trabaho. Ano inadirahaw, anong sitwasyon. Happy ka man subong adlaw, pero nagakinahanglan ka man nga maglingaw-lingaw. Masuwerte mo nga mga numero 49, 35, 26, kay Justice 7, peaches cream is your lucky color. Kag ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 to Disyembre 21, kung pwede hindi ka magpasobra-sobra gid sa imo nga mga friends bala na masling sa kaalwan na hindi ka magpasobra-sobra sa imo kaalwan. Happy ka pero likawan mo man ang sobra nga paggasto. Okay? Mga masuwati mo naman nga mga numero 55, 35, 46, 13. Your lucky color is amaretto violet. Sabay. Mga Capricorn. Patapuson ta kamo. Capricorn, Disyembre 22, Subtubinero Justin 9. Paano makagwa kaya kayo mag-shopping Capricorn? Or magpamalaklon, mas mayo kung magwa ka kag mamalaklon, mas mayo nga isa ka lang, na?
Ilabi na gid ko may ginaulatan kada nga card, credit card, or misyon pagadi mag-debit card, para nga hindi ka mamroblema kung diin man ina para sa diin na kung kisa kung dala mo ng mga cards mo, debit or credit man, hindi kaya katalupangod, tapos na. Paamo ka na bala, tapos na Tita Wilma. May suwerte mo nga mga numero 21, 33, 26, 29, yes, kag ang imo lucky color indigo, kag sa mga Aquarius naman, mga Aquarius na tao, Enero 20, Pebrero 18, personality conflict. Okay, likaw-likawan mo man na. Likaw-likawan mo man nga may mga konflikto nga matabo. Tungod na sa isa, gusto mo, himuon mo, pinta na mo din. May online business ka, suno sa imo horoscope, maka-income din ikaw sa dako. Mga magsuwati mo naman yung mga numero 41, 52, 23, kag 29. Yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, to Marso 20, yes, Pisces, mga Pisces. About sobra, magiging pagkahilig mo sa supernatural knowledge. Ang mga hambal sa imo horoscope mo, tama din sa imo kahilig sa supernatural knowledge. Okay. Abi mo, ari pagidho, love life mo, sino makabulig sa imo, pamilya mo, pagsuod mo nga abyan. Hindi pagsuluhang problema mo sa love life mo. Ay, sa masuwati mo nga mga numero 47, 52, 43, kag 13. Lucky colors, flamingo red. Yes, kag tuwa naman natin ang mga awis. Ang mga awis, yes. Ang awis, Marso 21, tubtub Abril 19, makig-eyeball ka sa imo textmate, makig-eyeball bot silingon, hindi lang sa text lang na hinahanglan. Ito kaysa gasaan po sa relasyon, pagi lang sa text, hinahanglan makig-eyeball, sige, but sinon, namigin magkita-ay ka mo in person na. Ang imo naman mga ideya, makadugang gid sa imo man, mga social connections. Okay? Masuwati mo nga mga numero 41, 22, 33, kag 25. Lucky color, blue. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, happy ka sa sorpresa nga mabaton mo karon nga adlaw. Ano ayhan ina? Pa-share naman Taurus. Aba, mahilig ka sa online game, mabudlayan ka sa imo ginahampang subong. Okay, masuwati mo naman nga mga numero 52, 25, 11, kag 16. So naman, brown is your lucky color. Yes, ang mga Gemini. Gemini, ay ni mga natao Mayo 21 to Junyo 21, ang inyong horoscope na gasiling, importante usisaon mo ang mga detalye antes mo patihan. Okay? Kung natungod man ina sa kung ano, kinanagid ang detalye hibaluong ano. Kag pasugtan mo man ang ginapangabay sa imo pamilya. Maswati mo na nga mga numero. I'm sorry ha. 55, 35, 46, kag 31. Lucky color, tulip pink. Okay. Nabatian natin tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 22, tuig 2022. 21. Sorry, anay, dali lang. Katulan. Tutunan kita, we. Okay. Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ato nanay, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tinawahin ang ating anay Orasyo and Sarataw, hindi niyo si Tita Wilma. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Salamat gid sa itong mga palangga nga maghatag salamat sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata sa siniya nga hapon. Sa ito na naidira mga kauturan kung nagapangita ka mo sang epektibo, mabaskog man nga food supplement ang
bahin, ang tasmang si Tita Wilma magpaalam. Kainday nag-stop dira. Nanay, happy to see and hear sa imo. Love you, Gid. Thank you. Mayong hapon sa Wear Monitor kami diri sa Escalante, Alma Prieto Francisco in the virtual tinda. Salamat, Gid. Okay, salamat, Gid, sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon. Ang ito naman Bible verse for the day nga ibilin halin sa Romans chapter 8, verse 35. And it says, "Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword?" Salamat sa liwat. Mayong hapon. Buwas na naman kita nga mag-aupdanay dito sa This Is My Life. So standby na sa matahong nga drama, mensahe ng pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!